Manbala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre di cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling! Come to Mama! Extend Food Supplement for Men. May maca at lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matilong na dugo. DTX 500 para sa healthy gatay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat, epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligat, epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanupo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Las 6:08 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500, Clinica Spore Biotics, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Miyerkules, Setyembre 17, 2025. 25 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalawan sang DTX 500. DTX 500 nagatap na sang diabetes, hypertension kag cancer. Magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500, the superior antioxidant. Top story of the day. Top story of the day. House Speaker Martin Romualdez, si Pao na sa pwesto. Sa balita lokal, kill ga traffic enforcer, nadakpan. Security preparations para sa hublag protesta batok sa kinawatay sa gobyerno na plastar na sang PNP. Sa balita regional sa Antique, motorista ginambatan, ginbono, patay. Sa K5 Network News, Negros Oriental Provincial Police Office may bagong direktor. Balita National, super substandard nga flood control projects natukiban sang DPWH sa La Union. Vice President Sara Duterte nangin mabuot sa budget hearing sang Kamara. Balita International, Israel nagpatigayon sang genocide sa Gaza suno sa UN Commission. Sa balita negosyo, Pilipinas nakakuha sang 51 billion pesos nga investment gikan sa Japanese firm sa nga Marubeni. Sports News, Mondo Duplantis nakahimo sang bagong record sa Japan. Balita Entertainment, Bini maga-perform sa Coachella 2026. Sa balitang extra special, babay sa Russia ginbaligya ang kalag para makabakal sang munyeka. Hala, ibang ginabaligya nilang ilakalag sa kwarta, sa pleasure kag fame sang kalibutan. What shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? Mabakaga pa si Ted nag-sermon agwali. Di Las 6:12 na sa aga. Hunter sila ungkay di sena. Sir Tabsky Haviliana Dia sa Pasi. Hulay Maray sa Sitio Miyokboy, Barangay Kagay, Leon, Iloilo. Sir Dan Calvo, Sir Alan, Ma'am Celine Supi Calvo, and Ma'am Terry Grace Calvo dyan sa Maribuyong Dueñas. Ma'am Unifreda Sarmiento, Ray Kermintia, Sir John Lee Sarabia, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Leia Asistido Alarba. Magpangape na, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Top story of the day. Top story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics, DTX 500 kag D3 Bio. Ginalauman nga si Paon sa pwesto subong adlaw sang House of Representatives
si House Speaker Martin Romualdez ang pakaisa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Babaskog nga nagalutaw ang pangalan ni Deputy Speaker Faustino Boji D. III sang ikaanong distrito sang Isabela nga posible magatalos kay House Speaker Romualdez. Antes pa sini nagtuhaw man ang ngalan sang pila ka mamalidha bilang mga potential nga kandidato sa posisyon sa pagka-speaker nga sanay Ronaldo Puno sang 1st District sa Antipolo, Vincent Franco Confrasco sang 5th District sang Cebu, Congressman Tobias Tiangco sang Navotas, kag Alfredo Albi Binetes sang Bacolod City. Una dirigin pahayag ni Representative Francis Barsaga sang 4th District sang Cavite nga luyag sining buslan bilang House Speaker si Romualdez nga ginaangot sa anomalya sa flood control projects sa pungsod. Si Congressman Kiko Barsaga. I'm going to take Speaker Romualdez's speakership, and I hope Majority Leader Sandro Marcos won't hold it against me or won't stand in my way. But the offering of deputy speakers is incorrect. What I said was that if elected speaker, I will build a house where every political group and every political belief will have a deputy speaker to represent them, instead of the deputy speaker system that we have now, where all the deputy speakers are close and connected to the House Speaker. Las 6:15 na sa aga sa Pilipinas, sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang D3 Bio kag DTX 500. Nadakpan sa entrapment operation malapit mismo sa police station sa Barangay Navita, San La Paz. Alauna kahapon sang hapon, ang traffic enforcer nga babae nga nangilkil sa estudyante nga driver sang masobra 29,000 pesos. Suno kay Police Captain Jeffrey Delgado, officer in charge sang Iloilo City Police Station 2, natabo ang unang nga pagpangilkil sang traffic enforcer sang nagsulod sa one-way nga dalan sa Huervana Street, La Paz. Ang tagreklamo nga si Sean, 22 anyos ang edad, estudyante, residente sang Kagbang, Oton, Iloilo. Sa baylo nga hatagan sang ticket ang biktima, nangayo ang enforcer nga si Therese, 26 anyos ang edad, sa new site Bitoon, Harong Syudad sang Iloilo, sang 5 ka pesos para hindi na magdako ang kaso sa diin naghatag man ang driver. Sa Abril sa mga tuig, nanawag ang suspect sa biktima kaya nangayo sang kwarta agud hindi na ma-file ang kaso. Sa diin bangod mayara na sang affidavit kabangdanan, naghatag naman liwat ang biktima sang 5 ka pesos. Sang Hunyo, naghatag ang biktima sang 1,500 pesos. Sang Agosto, 11,225 pesos. September, 15,900. Kaya naglabot tanan sa 29,629 ang kabilugan nga nakilkil sang suspect. Na-recover sa suspect ang 6,300 pesos nga budol money kay isa ka cellphone sa in kasong extortion ang ipasaka batok sa iya. Si Police Captain Jeffrey Delgado. Traffic operation regarding sa alleged extortion activity involving traffic enforcer, traffic auxiliary na empleyado sa City Hall. So, ang team palapit sa station para manghingi ng tulong para mahuli na itong matagal ng extort sa kanya. Zero tolerance sa mga traffic enforcers. Ginapatuman sang Iloilo City Government. K5 Janica Uyunan sa report. Ginagawa nga kakson sa serbisyo ang mga traffic enforcers nga madakpan kag mapamatudaan nga nagapangilkil sa mga motorista. Suno kay Traffic and Transportation Management Office Head Mr. Oldarco Garbanzos nga wala sini ginatolerar ang tanan nga malain kag ilegal nga ginaobra sa traffic enforcers, ilabi na ang pagpangilkil. Naglabot naman sa kapinpulo na ka mga traffic aid ang nakakasa serbisyo bangod sa among nga buluhaton. Dugang pa sa natungdan nga padayon ng ilang monitoring sa aksyon sa ilang mga enforcers. Nebaloan nga isa naman ka enforcer ang nadakpan sa isa ka entrapment operation sa kapulisan matapos sa ginpahog niya ang isa ka motorista nga posible magapangatubang sang kaso kung hindi siya isa talang iya traffic violation. Una-una gina-reiterate naton ini nga daw kung isa buka na kita nga plaka, zero tolerance kita sa sini nga mga malain nga buluhaton, no? And kay na intrap na siya, tako niya na sa lapton, kag kurso kami magakandak man sa ngamon during investigation process. Kadang maximum
penalty amo nang mapatong ini sa iya nga amo na ang pag-terminate sa iya. Samtang ginpasalamatan naman ni Garbanzos ang kapulisan sa ilang madinalagoon nga pagpatigayon sa entrapment operation kag nagpasalig nga padayon ang pag-ooperar sang Traffic and Transportation Management Office sa kapulisan kung mayara sang operasyon batok sa mga traffic enforcers nga nag-oobra sang iligal nga buluhaton. Report nagikan sa Iloilo City inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa Kapir ng Balita, Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita. Sa 6:10 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX Premium Coffee, ang healthy nga kape, mananam. Inaabi-abi ni Iloilo City Mayor Raisa Maria Lourdes Treñas Chu ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dapat may clearance gikan sa local government unit antes makabig nga completed ang proyekto nga ginapunduhan sang national government. Sa statement nga ginpagawa sa alkalde, kinahanglan nga may proper coordination ang mga nationally funded project agod mapasiguro nga matapos ang proyekto kag makabenepisyo ang publiko. Dugang pa sa alkalde ang LGU man ang naga-maintain sang facilities kung hindi ang gin-turnover sang national agency. Rason nga dapat may nagakaigo nga authority ang city government nga magbaton sang proyekto antes ini makabig nga completed. Sa dugang pangabalita, local security preparations para sa hublag protesta batok sa kinawatay sa gobyerno na plastar na sang PNP. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, all set na ang security measures sang Police Regional Office 6 o kon PRO6 para sa patigayunon nga anti-corruption rally sa Western Visayas sa Setyembre 21 sining nga tuig. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Lailin Sensil, spokesperson sang PRO6, ginpayag sini nga padayon ang ilang monitoring sa tanan nga grupo nga posible magpatigayon sang rally kag agod masiguro nga wala sang pamahog nga dala nga makahuol sa publiko. Suno pa kay Sensil, naka-standby man ang Civil Disturbance Management o kon CDM agod maghatag sang bulig sa mga personnel nga nakadeploy sa mga lugar nga patigayunan sang rally. Samtang isa pa lang ka grupo sa bugos nga Western Visayas ang nakakuha sang permit para magpatigayon sang rally sa Setyembre 21 nga amo ang bagong alyansang Makabayan o kon Bayan Panay. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you. Sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, mataas ang mga blood pressure, magtumar sang DTX 500, effective. Ginapanawagan sang National Union of Students in the Philippines o kon NUST Panay Chapter sa Iloilo City Government, amuman sa Philippine National Police nga dulaon ang no permit no rally policy. Suno kay Matt Gonzaga, Regional Coordinator sang among grupo, kadlawan nga kon sa bahin sang nagapangurakot wala man ang maini nagapangayo sang permit apang sa pagpabutsag sang pagadismaya sa corruption kinahanglan pa nga magkuha sang permit. Dugang pa ni Gonzaga naga-comply kag nagasunod sa kasuguan ang grupo sang mga pamatan-on kay iban pa nga sektor sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa tion nga nagapatigayon sang hublag protesta. Ginpahayag pa sa natungdan, importante ang paghugpong sa mga pamatan-on bangod diri nakasalalay ang buwas damlag sang Pilipinas kag masunod nga henerasyon. Ginpasalig sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kon ICTTMO nga hindi maapektuhan ang biyahe sa syudad sa Iloilo kasunod sang plano nga pagpatigayon sang transport strike sa Huwebes, Setyembre 18. Suno kay Mr. Oldarico Garbanzos, base sa ilang monitoring, kalabanan nga magaupod sa mga transport strike ang mga jeepney drivers nga kolorum kung sa diin nagapamatok sa jeepney modernization. Ginpasalig man sang natungdan nga wala sang Transport Alliance nga magatambong sa strike bagod nadala sa kasugdanan sang transport group kag Iloilo City Government paagi sa implementasyon sang local transport route plan nga hindi magpartisipar sa mga hublag protesta. Samtang natala na naman nga makigsapol ang opisina kag transport cooperatives agud nga madiskusyonan kag handaan ang palaabuton nga strike. Las 6:23 sa aga, oras kinadulong sang ascorbic acid Mighty C. 34th year founding anniversary sang BJMP sa Ulugon. Yari ang report.
Magapatigayon sa community activities ang Bureau of Jail Management and Penology o kun BJMP Region 6 kadungan sang ginakalangkagan nga ika-34 nga founding anniversary sang nasambit nga ahensya sini nga Setyembre. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Jail Chief Superintendent Simeon Doloho Jr., ang Regional Director sang nasambit nga talatapan ginpayag sini nga magasugod sa Setyembre 22 ang ilapag sa ulog kag magatakop naman sa Setyembre 25. Lakip sa ila pagahiwato na mo ang opening motorcade kag Grand Zumba activity, amo man gift giving sa SOS Children's Village kag medical dental mission para sa mga persons deprived of liberty o kon PDLs. Ini ang ginalauman nga pasakupan sang 1,100 ka personnel, amo man ang linibo ka PDLs. Samtang highlight naman sa katapusan nga adlaw sang selebrasyon, amo ang ila anniversary program sa riin. Mangin guest of honor ang direktor sang BJMP nga si Jail Director Ruel Rivera. Ginapasalamatan naman sang direktor ang mga personnel sang BJMP Region 6 nga dako ang papel sa pagpatuman sa mga inisyatibo kag programa sang opisina, amo man sa iban pa nga stakeholders kaangay sang local government units o kon LGUs, pribado nga mga organisasyon kag amo man ang publiko. Yari ang kabahin sang payag ni Doloho. Maayo kag matawhay nga pag pamalakad, pag dumala, kung atong balikan no sa duwa na ko katuig nga pagserbisyo diri, pwede ka mo na sang aton nga na-contribute nga significant accomplishment, no? Hindi lang diri sa lokal kundi pati sa nasyonal, no? So inatan hindi na ko mahimo kung ako lang. So sa liwat papasalamaton ako sa tanan nako nga mga opisyales kag hindi man opisyales nga magpadayon kag nagpadayon. Kag ini si ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ginatulong sa inyo sa barangay kag paga-istoryahan pa kung magapasaka sang reklamo ang maestra kag Iloy sang elementary pupil nga involved sa komosyon sa eskwelahan sa barangay Ungka 2 Pavia Iloilo pasado las 10 sang aga Setyembre 15. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Patrick John Alabado, ang Deputy Chief of Police ang Pavia Municipal Police Station, nagpadulong sa eskwelahan ang 38 anyos nga Iloy may kaangtanan sa concern sini nga ginaaligar pagpangbuli sa iya nga bata. Dugang paniya bangod wala na namian sa tono sang Iloy ang 55 anyos nga maestra, nagbaisay sila nga duha. Sa alegasyon sang maestra ginganit ini sang Iloy sa diin nagtuyo ini kun tani man nga dapalon apang wala ini maigo. Samtang base naman sa panaysayon sang Iloy, siya ang gindapal sang maestra. Nag-request naman sang medical examination halin sa magtimbang nga bahin bisan pa nga wala man sing napilasan bilang kabahin sang proseso. Alas 6:26 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men. Pagkagugman, aktuhan nga naga-lovemaking sa idalom sang Taytay. Yari ang report. Sa mga pamatanang dira nga nagapalanggaan ay kakungkisa nagabatsag ang inyo nga mga lawas, bawtoto kag inday ibutang sa lugar. Kaangay na lang sa duha ka mga magkahagug mga non sa estudyante ang nadakpan sang concerned citizen mismo diri sa dalom sang tulay nga nagahimo sang milagro. Yaring detalye sa aton nga balita, exclusive. Nagkalabili ng sapatos ang lalaki sang sobra kadali agod nga hindi maabtan. Kaupo ng kagugma sini sang silang naaktuhan nga nagahimo sang kamalamalahan sa Esplanade 1 pasado alas 8 sang gabi Setyembre 15 sa pagpangusisa sang K5 News Team sa lugar. Natingalang isa ka concern citizen niya may tawo kag basi may nagapangawat sang linya sang kuryente sa dalom sang Taytay. Sang insecure sini kag nag-flashlight. Diri na tokiban nga nagaluhod ang babayi samtang nagatindog ang lalaki. Mga ka-K5 sa atong ginatindogan, diri na abta na magkahagog mga nagahimo sa milagro. Pangod sini, naghingagaw sila dalagan. Ang lalaki nagpadulong sa direksyon sa Smallville Complex, samtang wala naman naabta ng babayi. Wala naman madakpan ang duha pero nabilin sa lugar ang isa ka pares ang sapatos ang lalaki. Sandig pa sa impormasyon, Lonsay College student na magkahagugma kag may baluan nga 24 oras karagapantay sa lugar ang Green Guard. Mga ka-K5 pagpalanakit sang lawas, sakit sa tagipusoon na ulo kag
Ano pa dara ang aton yung mga batsagan nga hindi mapungga nakip na ang pagpalanginit sang aton nga lawas. Pero ibutang man sa lugar kung maghimo sang milagro agod kita ang hindi mahuyan. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang Illegal fishing sa norte nga bahin sang probinsya sang Iloilo nagkaladakpan. K5 Raji De Mayo sa report. Nangin madinalagon ang Iloilo Police Provincial Office o kun IPPO sa ila sunod-sunod na operasyon batok sa iligal nga pagpangisda sa diin siyam ka motorbangka ang nagkaladakpan sang Setyembre 14 pasado 1:40 sang hapon nagpatigayon sang operasyon ang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Herman R. Magbanwa III, Force Commander kag Bantay Dagat Task Force kun sa diin natigayon nga madakpan sa kalalawran nga sakop sang Barangay Asluman, Carles, Iloilo kag ginsundan sang isa pa ka operasyon mga alas 8:55 sang gabi sa amuman nga adlaw sa sitio Batos, Barangay Tambalisa, Concepcion, Iloilo kun sa diin 5 ka mga motorbangka ang nagkaladakpan nga amo ang F/B Cherilyn, Tuto Jana, Christian kag duha nga wala sang pangalan. Ang mga ini ang naaktuhan nga nagapangisda sa ginadumilian nga lugar kag wala sang nagakaigo nga permit. Samtang sang Setyembre 15, 2025, 3 pa ka motorbangka nga M/B Beverly, Brian kag An-An ang nadakpan samtang nagahimo sang iligal nga pagpangisda nga ginatawag Siklob sa operasyon nga ginpatigayon sang Batad Municipal Police Station mga alas 6 sang aga sa Barangay Tanaw, Batad, Iloilo. Sa pihak nga bahin, naaktuhan sang katapo sa Ahuy Municipal Police Station upod ang Bantay Dagat Task Force ang isa ka motorbangka nga F/B George nga may 3 ka mga sakay nga lunsay residente man sang Banwa sang Ahuy ang nagapatigayon sang iligal nga pagpangisda pasado alas 10 sang gabi Setyembre 12 sa kalalawran nga sakop sang Barangay Bayang Ahuy, Iloilo. Sa karon, yara na sa kustudiya sang nagkalain-lain nga mga police stations kag Bantay Dagat Task Force ang siyam ka motorbangka laki pang ila mga fishing paraphernalia agod ato bangon ang nagakaigo nga pinalidad batok sa iligal nga pagpangisda. Kag ini naman si K5 Reggie Lazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5 Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang Uno sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang D3 Bayo. Sa kaangot nga balita lokal, labi nga ginpabaskog ni Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, ang kampanya kontra illegal fishing sa 5 Distrito matapos ang madinalagon nga asod-asod nga operation nga nagresulta sa pagdakop sang siyam ka motorbangka sa norte nga bahin sang probinsya. Suno kay Colonel Rasalan, hindi lang ini parte sang pagpatuman sang kasuguan, kundi kabahin man sang mas lapnagon nga panghangkat nga pangapinan ang dunang manggad sang probinsya kag mahatagan sang mas maatag nga palabuton ang mga pumuluyo nga nagasalig sa kadagatan. Ginpasalig man sa opisyal nga magapadayon ang hugot nga monitoring kag cooperation upod sa bantay dagat kag local government units para ma-monitor ang mga lugar nga ginakabig hotspots sang illegal fishing. Arestado ang isa ka company driver sa drug bypass operation sa Barangay San Rafael, Mandurriao pasado las 3 ang hapon, Setyembre 15, 2025. Ang subject amo si alias Toto, 28 anyos, kag residente sang Barangay Manit, Pasig City. Suno kay Police Lieutenant Greg Matodinong, officer in charge sang Iloilo City Police Office, nabaklan ang subject sang isa ka plastic sachet sa ginapatian shabu gamit ang 2,000 pesos nga buy bust money. Angot sini na recover dugang ang duha ka plastic sachet sang shabu nga nagabugat 3 grams kag 20,400 pesos nga market value. Wala naman naghatag sang komentong subject sa diin. Kasong Republic Act 9165 akon Comprehensive Drugs o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa iya. Alas 6:33 na sa aga, D3 Bayo kag DTX 500 para sa mabakod nga immune system. DTX 500. Sa regional news, sa Antique, motorista ginlambatan, ginbuno, patay
Jimmy Gregorio sa report. Dead on arrival sa ospital ang driver kang motor samtang pilasa naman ang angkas kadya matapos ang ginlambatan kaginbuno kang wala pa makilala nga suspect ginabanta alauna 50 sa Kasanagan Setyembre 15, 2025 sa barangay Kabariwan, Lawaan, Antique. Ginkilala ang napatay nga driver kay alias Glenn 29 anyos sa angkas nga pilasen nga si alias Arnold 28 anyos kag lunsay mga residente man kang barangay Gisyan, Lawaan, Antique. Sa interview kang K5 News sa San Jose kay Police Executive Master Sergeant Jeanette Garcesa ang Deputy Chief of Police kang Lawaan Municipal Police Station naging pahayag na nagabiyahe ang mga biktima nga pareho sa impluwensya kang makahurubog nga irimnon halin sa barangay Gisyan paadto sa barangay Norte nga bahin kang sanda ang ginlambatan sa barangay Kabariwan kang hindi pa makilala nga suspect kag may nagluntad nga pagbinaisay nga nagdabot sa pagpangbuno. Bangod kadya nakaangken kang pila sa nawala nga dughan ang driver tamtang pilas naman sa nawala nga alima ang naangken kang angkas kag sa talad gin-forward sa Angel Salazar Memorial General Hospital sa Banwa kang San Jose de Buenavista para ipaidalom sa operasyon kag dugang nga pagbulong. Sa talad mga ka-K5, padayon pa ang hot pursuit operation kang Lawaan Municipal Police Station agad nga madakpan ang suspect kag matulid ang motibo sa krimen. Naangat kadya nagapanawagan gid ang Lawaan Municipal Police Station sa mga pumuluyo nga maguligmat kag magdubli halong kag kun mahimo likawan ang paglagaw sa gabi agad malikawan man ang kaangay nga insidente. K5 Jimmy Gregorio para sa kampiyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique, ang kampiyon nga estasyon K5 News FM. Crime rate sa Rojas City nagnubo sunod sa PNP. K5 Myla Vasquez Fuentes sa report. Nagnubo ang crime rate sa siyudad sang Rojas. Ini ang sandig sa payag ni Police Lieutenant Colonel Ricardo Cuma Jr., ang hepe sang Rojas City PNP. Sunod rin ang inepektibo ang ilang atikang kag-istrikto nga pagpalaptas ang kapulisan sa mga pampubliko nga lugar adlaw man ukon gabi. Naibaluan nga yara na lamang sa 30 tubdaw 40% ang krimen nga ila na pagkid sumugod sa bulan sang Agosto. Dugang padri nga halos 70% amo ang vehicular accident kag ang iban nga kaso mong pagpangawat, pagpangbuno kag madamo pa. Payag sang hepe nga dako man ang bulig kag kooperasyon sang pumuluyo agon mapahagan-hagan kag matap na ang mga nagakatabo nga ilegal sa siyudad sang Rojas. Balita Regional nagikan sa probinsya sa Capiz. Ini si K5 Myla Vasquez Fuentes para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Capiz, K5 News FM. Las 6:36 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500. Sa K5 Network News, Negros Oriental Provincial Police Office may bago nga director. Yari ang report. Formal nang gagampanan ng bagong itinalagang Provincial Director ng Negros Oriental Police Provincial Office o NORPO na si Police Colonel Crescente Tegalo ang kanyang mga bagong tungkulin pagkatapos ng turnover of office ceremony na ginanap kahapon sa Agan-an Sibulan, Negros Oriental. Si Tegalo ay dating hepe ng Regional Operations Division ng Police Regional Office sa Negros Island Region at siyang pumalit kay Police Colonel Ronan Claraval na ngayon ay nakatalaga sa Directorate for Operations sa Camp Crame. Si Tegalo na tubong Leyte ay nagtapos sa Philippine National Police Academy o PNPA Class of 2001 na kinilala bilang buklod diwa class. Matapos niya natanggap ang kautosan noong Lunes, nag-courtesy call si Tegalo sa Gobernador ng Negros Oriental na si Gobernador Manuel Chaco Sagarbarria sa Kapitolyo. Balita gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa de Vero para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Negros. K5 News FM. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:37 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang D3 Bio kag Klinika Spore Bionics. Ginkaakig ni Department of Public Works and Highway Secretary Vivencio Bringas Dizon ang iyan natukiban nga mga material nga super substandard sa proyekto para sa flood control sa La Union. Sa inspeksyon kahapon sang aga sa barangay Akaw, Bawang, kaupod si Baguio City Mayor kag ICI Advisor Benjamin Banyes Magalong. Personal nga nasaksiyan ni Secretary Dizon ang kapalpakan sa proyekto. Natukiban sang tiglikom nga ang proyekto nga dapat tapos na
ang wala pa makompleto baliskad sa report nga completed na sadtong Marso. Nagapangita ini sang dako nga discrepancy sa tunga sang actual nga estado sang proyekto kag sang official nga report nga ginpasa. Gitawag man ni Dizon nga props lamang ang mga nakita bangod sa iya paglantaw ang proyekto ang kaangay nga ginkabit lamang kag wala ginhimo sang maayo. Si Secretary Vivencio Dizon. Alam mo, tubig pumapasok yan sa ground dito sa putik, no? Para hindi masyadong ma-stress yung structure, dadaan yung tubig dun sa tubo. Pero ang sinabi nga ng structural engineer, dapat yung mga width hole na yan, ang tawag nila, 2 meters. So dapat ang haba niyan hanggang dito. Pumapasok yan dito, yung tubo niyan. E nakita nyo naman, halos pinatong lang. Garapagan to. Nakita nyo naman eh. Ano lang, parang optics na lang. Lahat ng mga... Mas ginpili ni Vice President Sara Duterte nga hindi magbanat agud nga hindi mangin-intense ang 2026 Office of the Vice President budget hearing nga ginhiwat kahapon nga adlaw. Sunod sa Vice Presidente, naluoy ini kay Congressman Pepito Alvarez, bangod 81 anyos na ini kag posible nga hindi na masarangan ang stress kung mangin-intense kag mainit ang budget hearing. Dugang pa ni Vice President Sara, nangin mainit ang mga nakaligad nga budget hearing bangod ginagasabat ini. Rason nga ginapanumdum sini kung bala mabanat siya o kung hindi. Alas 6:39 sa aga, oras kinatulong sang Klinika Spore Biotics. Gin-question ni Senator Robin Hood Padilla sa plenary session kahapon kung nga wala nagpagawas ang statement ang Sergeant at Arms ang Senado. Agod ipatag kag limpyuhon ang ngalan sini ango sa isyu nga may kang tanan sa iya hand sign samtang nagakantas ang lupang hinirang. Angon sini nagpabutsag sang pagadisamayas ang senador kag ipahayag nga kun politika lang handa ini mag-resign. Apang bangod may kang tanan ini sa iya reliyon, iya ginakabig nga dako nga kabaswasan ang isyu. Kung madumduman nag-viral ang laragway sang senador, sa din ginabayaw niya ang iya pointing finger samtang ginapatong sa iya dughan. Patag man sining ang iya lang ginbayaw ang tudlo sa pagpapi sa Islam nga nagakahulugan nga wala sang iban nga Dios nga dapat sundon luwas kay Allah. Sa katapusan nga balita national, ma-launch sang artificial intelligence o kon AI tool ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR nga makabulig sa pag-detect kag pag-monitor sa mga websites nga illegal ang sugal online. Suno kay PAGCOR Assistant Vice President Jessa Fernandez, ang AI tool ang sala nga makadetect sang illegal websites kada segundo. Ang diri makig-angot sa iban nga mga ahensya sang gobyerno ang AI agod nga mapadasig pa ang pag-block sini. Makabulig man sa tikang sang Cybercrime Investigation and Coordinating Center, National Telecommunications Commission kag Department of Information and Communications Technology ang AI tool. Las 6:41 sa aga, magpangapi na Sir Joshua Salazar Isidro. Sir Joshua Salazar Isidro sa Balabag Pavia sa housing project. Good morning. Kaga birthday greetings kay Sir Vince Fernandez. Vince Fernandez dira sa Balabag Pavia sa housing. Sa managapamati dira, magtumar na kamo sang D3 Bio kag DTX 500. Sir Nilo Servas, kag mga vendor sa Pasay Public Market nagasigabong ang K5 News FM. Salamat. Tumara kamo sang D3 Bio kag DTX 500. Ma'am Joy Delphine, Sir Dennis Delphine, mga kaupo ni Sir Dennis Delphine sa Medicus Medical Center. Kay Ma'am Aisha Ahmad, Sir Arnold Sikat Gutierrez, kay Sir Renante Ordehan, Reiki Armintia, Ma'am Rosalie Archivo, kay Ma'am Larry Bell Leisa Caspe, Ma'am Denden Leisa Caspe, good morning. Sir Dan Calvo, sir hindi magsuray ha, ay gauran dyan sa Maribuyong Dueñas. Ma'am Celine, dara kagid kapayong mo kag jacket ha, ambal ni Nonoy Ted. Beth Idarlilia, Anan Balboa, Edgar Badbadon, Lilibeth Caro Badilles, Tristan Wayat Gulay, kay Sir Danilo Bayuran, Sir Moreno Bayuran sa Salihid, Barotac, Nuevo Iloilo, Ma'am Rica Domingo Kisto, Pamilya Balatayo sa Anhawan Dueñas, Ma'am Bings PSD, Ma'am Anali Bahade, kay Ma'am Jesusa Ralios. Ma'am Jesusa Ralios,
sa Bacay, Dumangas. And Ma'am Lori Abadonio, good morning. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang klinika Spore Biotics. Ginpagwa na ang report gikan sa United Nations Commission of Inquiry nga nagapahayag nga nagpatigayon sang genocide ang Israel sa Gaza kag ang mga mataas nga official sini lakip si Prime Minister Benjamin Netanyahu. Pinapahayag nga 4 sa 5 ka akto sang genocide ang ginpatigayon sa Israel, kaupod na ang pagpatay, pagpanakit, pisikal kag mental, pagpabudlay sa palangabuhian kag paglapas sa kinamatarong sang mga Palestino. Suno kay Navy Pillay, anay judge sang International Criminal Court nga matag ang intentions ng Israel nga pukanon ang grupo sang mga Palestino sa Gaza. Apang mabaskog nga ginpamatukan sa Israel ang report kag gintawag ini nga scandalous kag kahimuan sa mga Hamas proxies suno sa ila ambassador sa US sa Geneva, Switzerland. Sa katapusan nga balita international sa Amerika, ginanunsyo ni US President Donald Trump nga liwat nagpatigayon ang militar sang airstrike sa isa ka ginasuspetsahan baruto nga ginapanagihan sang drug cartel padulong sa Estados Unidos. Suno kay Trump nga 3 ka taong napatay sa operasyon nga nagluntad sa gwasang teritoryo sang Amerika. Dugang pa ni Trump nga nakita sa dagat ang dalagko nga mga bag nga nagaunod sang ginasuspetsahan cocaine, fentanyl kag shabu. Gintawag naman ni Venezuelan President Nicolas Maduro nga agresyon ang ginhimo sang Amerika. Alas 6:45 sa aga subong adlaw Miyerkules may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sir Jesse James Garvilles, ang Selfa Garvilles, ang Batsoy Luto na. Dira sa Mansaya Lapos, Zaid Garvilles, himos na. May klase. Dira sa Gen B Hotel. Gen B Hotel, ang mga staff dira sa Gimbal, kaupo ni Sir Nonito Sombong. Pangape ka mo ha, DTX Coffee Mix. Ring Ring Gala. Ring Ring Gala. Pamilya Dakinay, kapamatigid, ay professional driver. Good morning also, Jesse James Garvilles, Sir Joshua Isidro, and Sir Vince Fernandez sa Balabag, Pavia. Good morning, Telonel Glory, Pangapena, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics, 1 calamansi juice powder kag Mighty C. Mas sobra 51 billion pesos nga investment gikan sa mga kompanya sa Japan ang nakuha sang Pilipinas suno sa Department of Trade and Industry. Kalakip diri ang 34 billion pesos gikan sa Koshidaka Holdings, operator sang pinakadako nga karaoke chain sa kalibutan nga magabukas sang 300 ka karaoke Manikeniko outlets sa pungsod kag maghatag sang 1,500 ka mga trabaho umpisa sa tuig 2026. Maga-investment ang Marubeni Corporation sang 15 billion pesos para sa real estate, fintech kag healthcare, samtang magabutang man sang 2 billion pesos tubtob 3 billion pesos ang Sojitz Corporation agud makaganyad sang AI o kon artificial intelligence, semiconductor, software kag healthcare firms. Sa reference rate, 186 pesos and 44 centavos ang baylo sang isa ka Kuwaiti dinar, 147 pesos and 72 centavos ang Omani Rial, 80 pesos and 11 centavos ang Jordanian dinar, 77 pesos and 49 centavos ang British pound, 63 centavos ang Lebanese pound, 57 pesos and 27 centavos ang United States dollar, 38 centavos ang Japanese yen, 77 pesos and 94 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 36 centavos ang Hong Kong dollar, 72 pesos and 9 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 57 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 73 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos and 18 centavos ang Australian dollar, 151 pesos and 92 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 20
centavos ang Saudi Arabian Riyal, 44 pesos and 56 centavos ang Brunei Dollar, 35 centavos ang Indonesian Rupiah, 1 peso and 80 centavos ang Thai Baht, 15 pesos and 59 centavos ang United Arab Emirates Dirham, 67 pesos and 39 centavos ang Euro, 41 centavos ang South Korean Won, 8 pesos and 4 centavos ang Chinese Yuan, 39 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 77 centavos ang Brazilian real, 9 pesos and 2 centavos ang Denmark kroner, 13 pesos and 63 centavos ang Malaysian ringgit, 65 centavos ang Indian rupee, 3 pesos and 11 centavos ang Mexican new peso, 34 pesos and 19 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 84 centavos ang Norwegian kroner, 20 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 30 centavos ang South African rand, 6 pesos and 18 centavos ang Swedish kroner, 44 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 89 centavos ang New Taiwan dollar, samtang 35 centavos ang Venezuelan bolivar. Las 6:49 na sa aga. Blessed morning kay Kagawa Junjun Binasas. Sa MacArthur La Paz, good morning sir. Kay Sir Aldrin Berey, Ma'am Remia Panes sa Taguig, Ma'am Apple Camari Siman, Astrid Kin Siman, and Sir Jinray Siman sa Sambag, Saraga, Iloilo, Sir Jomar Kibrabit, ay misis niya sa kay Ma'am Susan Carbolido Paggayon, naga-duty sa LGU Pasig City, good morning from Sir Jomar Kibrabit, Vikings Taxi 2531. And good morning also kay Sir Jelonel Glory sa Agkokok, Tapas Capiz, Hanijin Ganansal, Ma'am Mimi Catalunya Iriman, and Pastor Bobby Iriman. Pastor Rodney Ciudad sa Puntok Lemery, Iloilo, kay Pastor Domingo Vicente sa Leon, Iloilo, Bishop Don Donguines and Mami Ching Donguines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo, Congressman Bebot Nava kay Ma'am Ding Nava, and Sir Bambu Duremdes Nava the 4th sa Dumangas, Sir Joshua Isidro Vince Fernandez. Good morning, kumarnas ang D3 Bayo. Padayon ang pangpangibabaw ni Swedish pole vault star Armand Mondo Duplantis. Ini matapos makuha niya ang ika-14 nga world record sa ginhiwat nga torneo sa Pungsod, Japan. Siya lamang ang isahanon nga pole vaulter nga nakalista sa 6.30 meters clearance. Ang 25 anyos nga si Duplantis ang mayara na karon sang 8 ka global men's pole vault medals sa indoors kag outdoor competition. Subong adlaw Miyerkules, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Kani sa mga drivers ng tricycle dira sa Balantang Haro, nakakaupod ni Sir Ken Shine Yorka. Ken Shine Yorka, apit ka mo sa clinic outlet diri sa syudad kay may free consultation. Kay Ma'am Crizel Yorka sa Pulao, Dumangas, mga tricycle driver ka mga pasahero, natrangkaso ka, tumarnas ang D3 Bayo. Good morning also kay Sir Jesse James Garvillas, Florenda Cadavero, Junjun Binasas, Arnold Sikat Gutierrez, Kagawad Noy Nilo Servas, sa Pasig City, mga vendor sa Pasig Public Market, Ma'am Aisha Amad, kay Ma'am Rica Domingo Kisto, Winifreda Sarmiento, Anan Balboa, Ma'am Gemma Crisali Sumido, Marisa and Jerisa Sumido sa Duyan-Duyan Santa Barbara, Tristan Wyatt Gulay, kay Ma'am Loretta Lasquite, Ma'am Isabel Istemera, and Ma'am Elena Guelos sa Barangay Pulao, Dumangas, Iloilo. Mga pakaisa ni Ma'am Laura Sumagaysay, good morning! Sa ito na nga balita entertainment, mag-perform sa Coachella Valley Music and Arts Festival ang all-Filipino girl group nga Bini sa Abril 10 kag 17 tuig 2025. Akon 26. Ini ang opisyal nga ginanonsya sang festival sa diin mag-umpisa ang baligyaanay sang ticket sa Setyembre 19. Ang sa di makaupod sang Bini sa lineup nga mag-perform sanday Cat's Eye nga isa man ka girl group, Foster the People,
Ethel Cain, Teddy Swims, The XX, 9-Inch Noise, kag Disclosure. Nahibaloan nga pagapaunahan na day Sabrina Carpenter sa Abril 10 kag Jessie 7, Justin Bieber sa Abril 11 kag Jessie 8, kag Karol G sa Abril 12 kag Jessie 9 ang amo nga event. Alas 6:53 na sa aga, Ma'am Rica Domingo Kisto, good morning. Kadoro nga lugar sa idalong pakig ka taytay. Hindi na magwantay katol, hambal ni Sir Edgar Badbadon. Ma'am Beth Idarlilia. Sa Barangay Kamalig Haro, mga kaupo ni Sir Ken Shine Yorka. Elmer Felicidario, Gertrudes Cangas Canto Mayor, kay Ma'am Pistang, kag sa tanan nga taga-Leon nagapamati gid. Dra sa Tin-An Sur Leon Iloilo, kay SB member Arman Cabarles. Yan sa Tin-An Sur, Tin-An Norte, tumarka mo sang D3 Bayo kag DTX 500. Ma'am Marie Thalia Mitzelina, Ma'am Yasun Pineda, Lang Ladoblan, Rizal Yorka sa Pulao Dumangas, Iloilo. Sa mga constipated, dumarka mo sang Clinica Spore Biotics. Oras alas 6:54 sa aga, oras ginadulong sang Clinica Spore Biotics kag DTX 500. Matarong ang akon kabuhi kag wala sing kasawayan. Gani, protektaray ako, kay nagasalig ako sa imo. Assign me godliness and integrity as my bodyguards, for I expect you to protect me. Psalm 25 verse 21. For it is only by your power and through your name that we tread down our enemies. Paagi sa gahum kag ngalan sang Dios, mapierde ta ang aton mga kaaway. Psalm 44 verse 5. Whoever believes in the Son has eternal life. Whoever rejects the Son will not see life. Instead, the wrath of God remains on him. Ang bisan sino nga nagatuo sa anak sang Dios, may kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ang bisan sino nga hindi magtuman sa anak sang Dios, hindi gid pagatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan, kundi ang kaakig sang Dios magapabilin sa iya. John 3:36. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Neni Rose Acol Ordena, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, sa Dueñas, good morning. Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Jean Ray Siman, Sir Fred Pasgala, Bishop Don and Ma'am Sing Dungines, Tita Ambing Baez Kabasak, Ma'am Anik Berte, and SB member Bebot Bunyi Baez sa Panay Kapis, good morning. In His time, hulat-hulat lang Isaiah 60:22. Ang oras alas 6:56 sa aga, oras ginadulong sang Clinica Spore Biotics DTX 500 kag Mighty C. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante. Pamilya Toledo sa Nabitasan La Paz, Ernesto Botoy Toledo. Napaibalo siya, mahimata niya nga siyang napatay. Napaibalo sa pamilya ni Ernesto Botoy Toledo sang Nabitasan La Paz nga siya ang napatay. Amo man sa pamilya Velez sa Buntatala Haro, Ramam Lang Ladublan. Magpamati sa Health Alert.
Ted Aujero, Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may BCO. BCO nga may D3. Sa tanan nga healthy oil nga makita sa Pilipinas, wala na sa may makaperdi sang extra virgin coconut oil nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. No?